inyo ko lang sa iyo. Kabay lang, nga tagaan kasi maayo nga lawas na ka. Kag magpasinulon doon ka sa ginikanan. Kagkabay nga makatapos ko lang sa imong hinahandom sa imong kabuhi. Kag ginapangayo ko lang tata, nga matinoon ka, matinahuron ka sa mga malaam. Kay ari kung kami nga nagasuporta sa imo. Kag palangga, ginamon, bisan amo kasi na tata. I love you with tata. Mahal kong ikaw tata. Kabay lang at akan ka with tata. Lawat. Kag ang ginahin mo ko lang ta, nga magpadayon ka lang sa imo pag-eskwela, nga magatapos ka. Kay ari pa kami, ninulo mo, mapatulog pa kami, nga magasuporta sa imo. Ganit sa magpakabuhat ka, kag magmatinuon ka sa mahal ng Diyos. Kagkabay, nga magmasinulundol ka lang kay mamo, kay si mamo, palangga ka ni mamo, kag subok man ang imo mga classmates. Gani sa may mo man mga classmates, salamat gid sa inyo pagsuporta sa ako na po, kay siya ang supak na po ko. Gani pinapasalamatan ko kamo karon nga hapon kaya kamo sa birthday ni tata, kay siya ang akon panganay nga apo. Gani amo lang ini ang mahambal ko. Maayong hapon kag salamat sa inyo pagtampo diri sa iya birthday. Happy